Sunod-sunod ang mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas sa sini nga mga binulan. Nagaulan, nagainit. Hindi malikawan kung kuisa, may nagasulay pa sa ulan gani nagauso na naman ang mga masakit ilabi na ang trangkaso. O kung bisan ano pa nga respiratory diseases. Sunod sa infectious disease specialist kasi Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz, bata kag tigulang dapat maghalong kag kadamo sa balatian nga dapat bantayan sa karon. Tungod sang weather no nga tig-ululan, kalabanan gani ang ginarekomendar nato no sa mga aton mga may edad nga mapa-flu vaccine siya because that's one of the infections that is quite common. Influenza or flu, oo. Actually ang COVID ara lang siya gyapon no. It's actually endemic no, makita nato na pertussis no. But though it's more common in pediatrics, although affected man ng adults, and upper respiratory tract infections, mga pharyngitis, they would be also common, and this can cause exacerbation of their underlying respiratory problems, no? So ining mga bisan upper respiratory tract, and pneumonias, no? Pneumonias which can actually be either from viruses or from bacteria. Wala labot diri, dagadamo pagid ang kaso man sang dengue kag leptospirosis. Gani kun may secretion o kun nagasip-o na o kun may sore throat na, alarm na ini sang aton nga lawas nga kinahanglan na sa pahuway kag proper nutrition para maumpawan. Hindi dapat pagbabayan lang. So most often no, if we have the symptoms, kung ara na ni siya nga nagagwa na nagasipon na tayo, congested, do may sipon ka, wala man gagwa, or the sore throat, itchy. Yeah, very important because it's already an alarm that our immune system is weak, no? Because we succumb to it. Nalatnan kita sa ibang na tao. So that means to say kinahanglan mapahuway kita, no? We have to take a break from our busy schedule kung busy. Kabataan needs to have better nutrition, more fluids, no? Kung kulang sleep, mas sleep gid, no? So these are actually basic things that we should be doing apart of course from eating right, no? So mas damo at least pagkaon para lang nga ma-boost naton aton immune system. Usually, kung mga trangkaso lang man nagalawig ini sang isa ka semana. Kung mag-amat-amat na tahaw, pwede lang ipahuway sa balay. Pero kung may pasyente nga comorbid o kung ikaw mismo, may iban pa nga mga ginabatsyag gabalatian, mas halalungan ina suno sa kay Dr. Ruiz kay basi mahulog ini sa mas malala nga sitwasyon. Kalabanan sang mga infections nga makita no naton sa among nga rainy season are usually viral, no, and usually it lasts for about a week normally. However, for some patients who don't have comorbidities, butslingon wala sila iban nga masakit, no, we can observe probably 3 days, 5 days, no, kung nag-a-abate, nag-aamat-amat dula, pwede naman lang nga sa balay lang, no. However, panungdumon naton nga kung ang mga pasyente naton may mga masakit na sila nga daan, no, such as kung may asthma sila, may cardiac problem sila, or may ara sila chronic obstructive lung disease, no, or say liver problems, diabetes, no, chronic kidney disease, nagadialysis. So amo ni mga pasyente nga daw dapat medyo cautious kita sa pagbantay sang ilang mga simptoma kay tungod nga pwede ni nga daw ordinaryo lang ang ilang nga simptoma but it can progress no rapidly. Mas mabudlay pagid kung kabataan na ang malatnan sang masakit. Kag kung mag-abot sa punto nga wala sang gana magkaon ng bata, nagkakadapat na siya nga dalon sa ospital para mapaayo kag ma-monitor sang insakto. Hindi pagulaton pa nga maglala ang kondisyon antes dalon sa ospital. Oh, wala gakaon, wala gainom. These are telltale signs. Which are delikado na. Delikado na, oo. So amat-amat kung wala gana magkaon, especially mga kids, bata under 5 years old, they need to be admitted because they get dehydrated, no, and they get complications easily. Mas maayo pagid kung mapalaboratory na nga daan ang pasyente para may baluan kung ano gid ang iyang balatian.
Masami, ginapa-x-ray ang pasyente para makita sang doktor kung bala nahulog na sa pneumonia ang iya ginabatsag o kung ginakuhaan sang CBC para mahibaluan kung bala dengue na ang nag-igo sa pasyente. Partner sang laboratory test ang x-ray. So, isa na siya sa mga gina-recommend sa mga doctors nga i-request to check, sir, whether or not na may possible pneumonia ba ang patient, moderate or severe. Aside from x-ray, may kita other tests, sir. Pinaka-common yun ang CBC or complete blood count with platelet para ma-check, sir, kung may possible infection man ang pasyente. So, aside sa duwa, sir, nga pinaka-common nga test, may ara pagid kita, sir, sang CRP nga level nga gina-determine. Pero, depende na siya, sir, from case to case, kag depende siya sa gina-recommend sang doctor nga test. Ang taas nga level sang CRP, usually, nag-indicate siya kung may infection ang patient. Pero, hindi siya specific kung ano gid siya bala nga klase infection. Gataas lang siya kung may infection. So, may ara man kita ginatawag, sir, nga procalcitonin test. Ara iya, gina-differentiate ya kung bacterial ba ang cause o kung viral ang cause ng infection. Kag ari pagid, kadamo gini sa aton sang guilty. Mahilig ka bala magtumar sang antibiotics bisan wala ginaresitahan sang doktor. Basi ginapabaskog mo pagid ang virus sa imong lawas bungod sa ginatumar mo. Tandaan, ang antibiotics para sa bakterya. Subong nga tig-ululan, virus ang masami nga nagalapta. Lain ang bakterya, lain man ang virus. Base sa sige-sige mo katumar-tumar sang antibiotics, ginabutang mo sa delikado nga sitwasyon ang imulawas kag hinulsulan mo sa ulihi. Ang rational use or ang rational nga paggamit bala, sir, sang antibiotics nga hindi basta kung may infection ka or masakit, ma-antibiotic ka na dayon. Kaya nagataas ang cases sa mga antibiotic resistance. So, amo na siya. Very common, gid viruses ang cause ang atong simptoma. Pero naandan bala sang tawo nga bisan viral infection na siya. Nagapangayo gid sila or i-expect sila na prescriban sila sa antibiotic. And what happens is, ang ining mga kagaw, no, sa aton palibot, once exposed sila sa antibiotic, ga-create man sila sa mga mekanismo nga ma-resistant sila. But sining hindi sila madutlan. Oo, hindi madutlan. So, amo na nga kinahanglan naton nga mapainchindi man sa aton nga sa aton nga katilingban nga hindi lang basta-basta mag-take sa antibiotic, no. Kag subong ginatingwaan ginaiya sang gobyerno gani, I think na siya, it has been passed as a law nga kung wala ka prescription, hindi ka pwede ka antibiotic. Kung nagaluya na gid ang lawas kag wala sang puwersa nga magpa-laboratory, may solusyon na dira. Pwede mag-request sa Riverside Medical Center nga kadtuan ka lang sa imong balay kag kuwaan sang lab samples. O kung makasarang ka pa man mag-drive pero hindi ka naluyag magpanaog sa imo salakyan, pwede mag-ala drive-thru kag i-email lang sa imo ang imo nga lab result. Sa panahon sa karon, may mga moderno na nga pamaagi sa pag-detect kung bala virus o kung bakterya ang nag-igo sa imo para hindi ka magpakot-pakot o kung maghaom-haom. Insigida, matagaan ka sang ideya kung ano ang nag-igo sa imo kag matagaan man sang ideya ang doktor kung paano ka bulngon. Kag ini ang available na sa karon sa Riverside Medical Center. Ang respiratory pathogen panel. Ang pangalan na sa Riverside is BioFire Respiratory Panel. Ara, sir, makadetect siya sang sari-sari nga microorganism kung present sa imo. Pwede niya na, sir, ma-determine whether viral ba or bacterial ang gakos ang imo nga infection. Kag isa na siya, sir, ka-tool or isa ka-test nga makabulig sa doctor man, sir, sa ilang pag-prescribe sang antibiotics nga dapat para sa kung ano ang gakos ng imo nga respiratory infection. So, specific siya. Isa lang siya ka-sample pero makadetect na siya sari-sari nga virus or bacteria depende kung diin man da magpositive ang pasyente. Butslingon, targeted siya. Yes. Targeted ang treatment mo kung ma-identify sang panel ang imo nga kagaw nga nagakos ang symptoms mo. Tapos siya, kabalo ka kung ano ang imong kontra o kung anong bulong ang ihatag mo. Sa gihapon suno sa kay Dr. Ruiz, prevention is better than cure. Healthy lifestyle kag nagakay nga pahuway ang magabulig sa aton lawas nga makalikaw sa sini nga mga balatian. Ang prevention importante gid, no. So kung may ara kita mahimo nga makapabakuna kita sa mga ginarekomendar
sang doktor para sa aton nga age group, no, kung sa pedya may araman, sa adults may araman mga bakuna para nga mas mayo ang aton resistensya sa pagbato sang amuni nga mga infeksyon, no. Isa na siyang pinakaimportante. Ang isa pa gid nga kinanglanon naton ibrahon, no, nga para ma-maintinar naton ang aton nga kaayong lawas, no, nga magkaon kita mayo, ibitar ibitar ang paggamit sa mga sa mga vices, no, so vaping, sigarilyo, mayo nga pagkaon, inom damo tubig, no, which is actually for adults 8 to 10 glasses a day. Isa pa gid ka prevention kay very important para sa ako ng prevention nga kung may simptoma ka na, no, kailangan tabunan ang ang ubo, no, hindi ang kamot, kundi ang aton nga elbow, no, pasakaon, no, kag kung may ara mga secretions, manghinaw gid, hand hygiene or mga alcohol, kay pwede gid na iya kung mag-ubo ka, malapta siya, no, pwede na siya droplet, pwede man airborne. Siling gani nila sa panahon sa karon, bawal magkasakit. Magastuhan ka kung magmasakit ka, pero mas magastuhan ka pagid kung hulaton mo pa nga maglala ang imo nga masakit.